Ano sa Hiligaynon ang door? Open the door! Open the door! Ang door sa Hiligaynon ginatawag ng ganhaan or gawang. Puertahan is actually a Spanish word. That's why when we encounter gawang and ganhaan, bag-o sa aton nga pamatian. That's why hindi kita masyado familiar. If mabatian na naton sa iban nga mga katigulangan, no, we always say, kadalom sang imo nga Hiligaynon. So, sa liwat, ang door, ginatawag na sa Hiligaynon, ganhaan, or gawang. So, diri naman kita sa direction. Ano sa Hiligaynon ang north, south, east, kag west? Ang north is naaminhan. Ang south is nabagatnan. Ang east is nasidlangan. Kag ang west naman is katungdan.